Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo, kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is July 23, 2025, Miyerkules nga adlaw. Duha ka mga bagyo kag isa ka LPA ginamonitor sa Pag-asa. Bangkay sang lapsag nga nasulod sa Kasirola nasapuan sa Bacolod City. School admin staff dakop sa bypass operation sa Bacolod. Motorcycle rider nga nag-ala Superman nga stunt sa motor, hindi na makakuha sang driver's license. Kag sa Good Vibes, mga PDL gituluan kung paano maghimo sang hablon. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, kahalitaan sa agrikultura, dala sang habagat pati na sang bagyo nga krising sa nagligad nga semana, nagdagan sa masobra sa 44 million pesos. Inibase sa July 22 nga report sang Regional Disaster Risk Reduction Management Council, 1,784 ka mga mangunguma ang apektado. Nagdangat sa 1,332 metric tons ang production loss. Samtang 22.5 million pesos naman ang balor sa assistance nga tigayon nga na-release. Suno kay Office of the Civil Defense Regional Director Donato Sermeno III, nalakip na diri ang mga assistance nga na-release ang tag sa local government unit, provincial government kag national agencies, food and non-food items. Ang Negros Occidental PSWD lamang mga 1.9 million pesos ang balor sa assistance nga na-release. Parayon sa karon ng pagpamutos sang para sa food packs bilang pagpanghanda in kaso nga may maapektuhan na naman sa malain nga panahon. Parayon nga paandaman ang mga pumuluyo sa pagtupa sa mabunok nga ulan nga mahimo magatuga sa pagbaha karon nga may duha ka mga bagyo kag isa ka LPA sa pungsod. As to preparation sa province of Negros Occidental naton ongoing sa ang repacking naton sa mga food items mga pwede naton ma-augment sa mga affected LGUs naton in case na hindi na malikawanan. So far wala man sa cloud formation nga makaano kita bala nga maulan gitudo-tudo compared sa northern portion sang Philippines nga naga pula-pula gidang ilang cloud, so expect sila nga may heavy rain sila. But mag-look out na kita gyapon. Yes, because naman kita naka-raise naman kita sa aton nga blue alert. As of today, gidaga aligmat man gyapon ang aton nga LGU kay nita maka-predict mo kasi bala magtudo gulpi ang ulan. Sa number 9, Tourist Bike Patrol ginlunsar sa Bago City subong adlaw. Ginlunsar sa Bago City Police Station ang Tourist Bike Patrol subong adlaw. Tuyo sini nga mapabaskog ang police visibility sa syudad kag ma-promote ang health awareness sa katapos ng PNP. Ang mga pulis nagabike samtang nagalibot sa syudad para kung may kinahanglan nga respondihan, yara lang sila malapit sa lugar. Ang Bago City Police Station ginapangunahan naman ni Police Lieutenant Colonel Roberto Mupas. Sa number 8, motorcycle rider nga nag-ala Superman sa iyang stunt sa motorsiklo, hindi na pagtagaan sang lisensya sang LTO. Gindisqualify na o kung hindi na pagpahanugutan sang Land Transportation Office Region 6 nga ang motorcycle rider nga makakuha sang driver's license matapos makuhaan sang video nga naga-Superman nga stunt sa banwa sang Don Salvador Benedicto. July 13, sa nakuhaan sa video ang rider nga naghapa sa pulungkuan sa motor samtang nagadalagan ini sa Orange Cliff sa DSB. Matapos ang impatigayon nga investigasyon, ginaprubahan ni LTO Regional Director Godjoso Hiduspan II ang resolution sang Intelligence and Investigation Unit nga nagarekomenda sang immediate disqualification nga makakuha sang driver's license ang amunga motorcycle rider. Delikado ang ginhimo sa rider, hindi lang para sa iya kagalingon kundi pati sa mga nasugata niya base sa nasaad sa resolution. Bisan ginrason pa sang driver nga for video purposes lang ang natabo, wala pa siya sang lisensya. Gani bayulasyon ini sang Section 48 sa Republic Act No. 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code o kung makabig ini nga reckless driving. Gilakip man sa alarm list
ang iyang ngalan kag hindi siya pwede makakuha sang lisensya. Kinahanglan niya pa magpaidalom sa Driver's Reorientation Seminar. Sa number 7, isa ka school admin nga staff dakop sa buy-bust operation sa Bacolod City. Ginakop sa kapulisan ng admin staff sa isa ka eskwelahan matapos ginaligar magkuwaan sa ginasuspetsuan shabu sa ginpatigawing nga buy-bust operation sa barangay Punta Taytay, Bacolod City, Miyerkules ang kaagahon. 50 gramos o kung 340,000 nga balor sa suspected shabu ang nakumpiskar sa 34 anyos nga si alias Cha. Samtang, sa separado nga buy-bust, isa ka 30 anyos ka babae ang arestado man sa kapulisan sa barangay Mansilingan. Ang ginaresto mo si alias Jepay nga nakaagi na dakop bangod sang illegal nga droga kag naka-avail lamang sang plea bargaining agreement rason nga nakagwa siya sa presuhan. Galing, balik detention cell naman siya matapos liwat nga madakpan kag bakuan sang 8 ka pakete sang suspected shabu nga nagabalor sang 204,000 pesos. Detain karon ang duha ka mga babae kag magapangatubang sang kaso angot sa pagduso sang illegal nga droga. Sa number 6, isa ka lalaki ang pilasod matapos gintiro ang amo nga biktima ang ginatudlo nga sa likod sang kinawatay sa ilang lugar. Pilaso ng isa ka lalaki matapos gintiro sang wala pa makilalaan nga persona sa barangay 35 sa Bacolod City Martes ang hapon. Nagasakay sa motorsiklo ang biktima nga si alias J sang siya ang gintiro sang suspect nga galingon man nakapalagyo. Sunod sa kay Lieutenant Marbert Veloso, hepe sa Bacolod Police Station 1, nakaangkon siyang igo sang bala ang biktima sa iyang butkon kag hawak. Siya karon ang ginabulong sa ospital kag yara naman sa estable nga kondisyon. Nakadalagan ng biktima pasulod sa isa ka balay kag nakapanago. Suno sa pulis, wala sang obra ang biktima kag ginaangot sa pila ka mga kaso sang kinawatay sa ilang barangay. Apang ila pa ini karon nga ginaimbestigahan. Parayon man ang pagkilala sang PNP sa gunman. Sa number 5, bangkay sa isa ka lapsag nga ginsulod sa kaserola na sapuan sa Bacolod City. Magakolekta kung tani isang basura ang isa ka personnel sang IPM sang siya ang makakita sang patay nga bagong bunag nga lapsag sa kilid sa Materials Recovery Facility nga nahamtang sa Purok Makiangayon, Barangay Punta Taytay sa Bacolod Martes ang hapon. Nasulod sa kaserola ang lapsag, may placenta kag nagaangot pa ang pusod sang baby boy. Posible sila sa otoridad nga bag-ugid lamang gidbunag ang lapsag kay makita pa gani ang dugo sa kaserola. Gisiling ni Police Captain Andy Ofalia, hepe sang Bacolod Police Station 9, ginaproseso karon sang barangay ang bangkay sang lapsag nga ila ginpaimbalsamar agud mabendisyonan kag mahatagan sang eksakto nga lubong sa Handumanan Cemetery. Blanco pa ang kapulisan sa identity sang ginikanan o kung sa persona nga nagabuhi sang lapsag sa basurahan. Suno kay Ofalia, nagapangita pa sila sa mga CCTV cameras malapit sa lugar agud makabulig sa ilang nga investigasyon. Sa subong wala pa with ma'am, ongoing kami investigation. At yung mga na yung balta nga ang Iloy mismo siguro yung body kaya kung wala sa involved, siyempre nagpakita na sa nag-report na sa station ng mga. Sa number 4, ginatalakay pa sa karon kung bala ang mga evacuees kay nagpinauli na sa banwa sa Nakaselia ang malakip sa mga assistance nga igahatag gikan sa mga national agencies. Martes, suno sa kay Office of the Civil Defense Regional Director Donato Sarmero III, nagsapol ang Regional Interagency Coordinating Council kag gintalakay kung bala masakop sa gihapon sa assistance ang yadtong nagbiya na sa mga evacuation center. Suno kay Sarmeno, ehemplo diri ang livelihood ko ng Cash for Work Assistance sa Department of Social Welfare and Development sa idalom sang Project Lawa and Binhi. Sa project proposal sang ahensya damlag pa, nakipadiri ang 1,850 ka mga pumuluyo nga taga-barangay Kabagnaan nga sang nagligad lamang nga semana, nagpauli na sa ilang nga mga balay. Suno kay Sarmeno, desisyonan pa sang DSWD kung ang mga nagpauli madala pa. Patag niya. Technically, kung sila ang nagpauli na, hindi na sila makabig pa nga internally displaced individuals.
Nagpadulong man sa DSWD sa La Castellana para talakayon man ini. May mga 1,300 pa ka mga persona sa karon na nagapabilin sa evacuation center sa Banwa, sang La Castellana. May nagbalalik sa sa kabagnahan bala Tulad discuss namon kung inibala maka-over pa sila sa mga assistance nga i-provide sa mga national agencies like for example sa DSWD kay may proposed na livelihood assistance ng cash for work nga ihatag si DSWD. Ang una niya nga estimated number of beneficiaries may discrepancy na kaya nagpululi. So ginbalik na naman tong proposal sa central office nila for kung man ang appropriate action kaya mo na affected na ang number of beneficiaries. Sa number 3 naman, bangkay sang OFW nga napatay sa Israel ang natalana nga mag-abot sa Negros Occidental. Antes madala balik sa Pilipinas ang bangkay, ang Philippine Embassy sa Israel naghalad sang misa para kay Leah Mosquera, isa ka caregiver gikan sa San Enrique nga napatay matapos maigos ang Iranian missile attack ang iya apartment sa Rehovot, Israel. Ang pamilya sang biktima, diplomats kag community members nagtambong sa misa. Hulyo 13 sa napatay si Mosquera sa ospital bangod sa mga naagom nga mga samad sa lawas. Ginbindisyonan ang litrato kag naghalad sang bulak para sa Pinay caregiver. Ang mga nagtambong sa amo nga misa. Natalana nga mag-abot sa Negros Occidental ang iya sini nga bangkay. Sa number 2, Provincial Health Office ang nagapaandam karon batok sa mga balatian nga makuha sa tik-ululan pati na sa baha. Suno kay Dr. Gurley Pinunggan, ang Provincial Health Officer, wala pa man sila sang may nabaton nga report angot sa mga kaso sang flood-related nga mga masakit. Pero wala sila nagauntat sa pagpahanumdum nga kung mahimo likawan ang pag-ubog sa tubig baha. Suno kay Pinunggan, may mga kabataan gani nga nagahampang pa sa ulan kag sa tubig baha. Ilan na nga gipadangat ini sa natungdan nga mga city health officials. Nagapaandaman sa Pinunggan sa waterborne diseases, hindi malikawan ang water contamination sa tion sang pagbaha. Mas maayo nga pabukalan ang tubig ilimnon. Sa mga evacuation center naman nagaabiso sa Pinunggan nga kung may mga nagaubo o kung nagasipon, maayo nga separahon na sila para hindi na makalaton sa iban. Balantayan man sa karon ang trangkaso. Kung may ara ang mga stagnant na waters, so amo man ang balantayan man. So amo man ginaang kuan kung may mga ginabatsyag pagid, especially kung ara sila sa evac or sa diin sila nga mga areas, kadto lang sa nearest nila nga facility kay 24/7 man aton nga mga especially aton mga hospitals may ara man kita open man kita, and still we are still on code white alert. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. May duha ka mga bagyo kag isa ka LPA nga ginamonitor sa karon ang Pag-asa. Ini nga duha ka mga bagyo ang ginalantaw nga magapabaskog sang habagat nga amo naman ang magadala sang ulan. Ang bagyo nga Dante sa sulod sang Philippine Area of Responsibility isa naka-tropical storm as of 2 p.m. Ang bagyo ang yara na sa 845 kilometers ang east sang northern extreme sang Northern Luzon kag may kabaskogon nga 65 kilometers per hour. Si Dante wala sang direkta nga epekto sa Pilipinas. Gani sang nangin isa ini ka bagyo, wala sa mga lugar nga ginpaidalom sa tropical cyclone wind signal. Pero ang ginahamtangan sini ang probable o kung paborable para sa habagat nga nagakuha sang ulan gikan sa bagyo nga amo nagabubo sa karon sa area sang Luzon kag porsyon sang Visayas. Isa pagid ka LPA sa sulod sang par nga nangin isa ka bagyo amo ang gitawag karon nga si Emong. As of 2 p.m., yara na ini sa 120 kilometers west-northwest sang Lawag City sa Ilocos Norte.
Ginpaidalom sa wind signal number 1 ang porsyon sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union kag Pangasinan. Pabaskong man ni Emong ang habagat nga amo ang magadalasang ulan. Kag may isa pagid ka LPA sa guwa sang PAR nga ginamonitor ang pag-asa. May mataas ini nga tsansa nga mangin isa pagid ka bagyo sa sulod sang 24 oras. Ang Negros Occidental wala na nadala sa mga probinsya nga may rainfall warning. Kag wala naman madala sa listahan sa mga probinsya nga suspendido ang klase kag trabaho sa gobyerno base sa nangin announcement sang DILG. Man yung masasabi nating mas mahalaga po sa ngayon na malaman, no, itong mga magiging pag-ulan natin sa loob ng 3 araw, lalo na po for the next 24 to 36 hours, yan po yung pinakang crucial dahil mas maraming lugar po maapektuhan, hindi lang po ng habagat, kundi directly po coming na rin dito kay Bagyong Emong, dito sa may West Philippine Sea. Meron tayong pula, kulay pula po associated sa more than 200 millimeters na dami ng ulan. By nature po yung mga pag-ulan na ito, no, ay heavy to at times intense and at times torrential rains po, no? Zambales, Bataan, and Occidental Mindoro hanggang bukas ng tanghali. Pinakamalalakas yung pag-ulan, ito po ay dahil sa habagat. Kag sa good vibes, mga babae nga PDL o person deprived of liberty sa may handumanan sa Bacolod City, gintudluan kung paano maghimo sang hablon. Hablon ha, hindi habon. Sa sulod sa Metro Bacolod District Jail Female Dormitory sa Barangay Handumanan, natun-an sa sini nga mga kababayenhan nga may ginatubang sa nagkanilain nga mga kaso o kung mga persons deprived of liberty ang maghimo sang hablon sa piyak sang ila sitwasyon. Hindi nangin sablag agud sila ang makapangita sang palangitan-an bisan nga yara sa prisuhan. Paagi sa pila ka mga livelihood programs ang tagdumalahan sang jail facility. Sinigid lang nagsugod sila sa paghimo sa mga hablon ang mga babae nga PDL. Ang hablon is a traditional hand-woven fabric. Himo ang hablon gikan sa abaka, pinya kag algodon. Paagi sa bulig sang Super Inday Co-Love Projects, gitudloan ang mga PDL sa paghimo sang hablon. Pila ka mga produkto sa mga PDL amo ang scarf, keychain nga himo sa hablon. Ang kahalita ako ng kinitaan sa sining mga PDL halin sa mabaligya nga mga produkto ang ilang man nga ginasuporta sa ilatag sa ka mga pamilya. Shout out anay sa aton nga live viewers subong nga hapon. Si Romel Mahilom Galio, mayong hapon DJ Casnegros roaming watching with Mary Ann Villeta Galio from Barangay Bata. Si Kane Aparicio, mayong hapon Choy Roming, God bless and keep safe. Congratulations si Imogalit Choy watching from Silay City. Congratulations sa ano na. Si Jake Dormido, good afternoon Digicast Negros. Si Jocelyn Luquero, mayong hapon Digicast Negros. Si Rolando Villanueva watching from Pagsanhan, Laguna. Si JP Ajena, gina-shout out si Kane Aparicio. Si Salvador Española, mayong hapon Digicast Negros kag Choy Roming. Si Romy Hisem, mayong hapon Digicast Negros, mayong hapon Choy Roming. Mariconsong Cape Villadores, mayong hapon sa Roming kag mayong hapon Negros Island Region kag mahalong gitatanan kay may Baguio watching from Fairview, Quezon City. Yes, although wala na kita sa rainfall warning sa pag-asa kag balik na sa klase ang tanan-tanan, sa gihapon hindi magkumpiyansa, magbalon sang jacket, balon sang payong sa gihapon tubtub sa buwas nga adlaw. Kagamuyad to ang top 10 nga mga balita sa Negros Island Region. Tubtub sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.